pag-asawahay sa sini nga tinion madamo sa mga upang ang pag-asawahay sang babayi kag lalaki nga hindi pahanda kag ang pagpangabuhi nga patuyang nagadugang sang kahuyang sang kasal. Kag may mga tawo nga wala na nagakabig sang pag-asawahay subong isa ka sinumpaan sa bug-os nga kabuhi. Ang pulong sang Dios sa sini nga Domingo nagapakilala sa aton sang paghigugmaanay nga nagabugkos sang duwa ka tawo. Bugkos nga hindi buot sang Dios nga bugrason. Kabay pa ngang misa maghugpong sa aton kay Kristo. Magdula sang aton pagkamaiyaiyahon kag bag isahanon. Agud mangin larawan kita sang gugma kag katampad sa pag-asawahay ukon sa bisan anuman nga estado sang kabuhi. Ang aton celebrante kag gina-welcome ginaton ang bagong rector sa St. Vincent Seminary, Reverend Father John Tadipa. Palihog magtindog ang tanan kay maupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ay hara sa inyo. Hagyaraman sa imo. Mga utod, kilalahon nato ng ating mga sala. Agad na mangintakos kita sa pagselebrar sinibalaan ng mga misteryo. Sing mamahinusulan nga tagipusoon, tanan kita nagasiling, nagakumpisar ako sa Diyos nga magkagahom sa tanan. Kaya sa inyo mga utod, kaya nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa tulong, sa buhat, sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako, kang tuod nga sala. Busa nagaampa ko kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan ng mga Hiles ka mga santos, at sa inyong mga utod, igampan ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay, nga maluoy sa aton ng Diyos, nga makagahom sa tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala. Tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Amen.
Himaya sa Diyos sa kahitasan. Mga muyo kita, umakagahom kawalay katapusan nga Dios, ang imo tuman na kaayo labaw pa sa pagkatakos, ka sa mga handom sa mga nagpanawag sa imo. Ipakita sa amon ang imo kaluoy, agod na maluwas kami sa mga palaligman,
nga nagatublag sa amon konsensya, kag ihatag sa amon, bisan pa mga butang wala namon ginapangasi sa pagpangayo. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Nihan ang Ginoong Dios nagsiling. Hindi maayo nga ang tawo magpangabuhi nga isahanon lamang. Himuan ko siya sang kaupod nga bagay sa iya sa pagbulig sa iya. Gani nagkuha siya sing duta, kaginhimo ang tanan nga mga kasapatan, kag tanan nga mga kapispisan. Kagindala niya ini sa tawo sa pagtanaw kung ano ang ipahingalanan niya sa ila. Ang ngalan nga ginhatag sa tawo sa tagsa sa ila, amo ang nangingalan sa tanan nga mga kasapatan. Pero wala gid sing isa sa ila nga bagay mangin kaupod niya sa pagbulig sa iya. Dayon ginpatulog sang Ginoong Dios ang tawo sing hamuok gid. Pag sang nagakatulog siya, ginkuha sang Dios ang isa kagusok niya kag dayon ginpapili ang unod sa sina nga bahin sang lawas. Ang gusok nga ginkuha niya sa lalaki, ginhimo niya nga babayi, kagindala niya ining babayi sa lalaki. Dayon ang lalaki nagsiling, karon yari ang pareho sa akon. Tulan nga ginkuha sa akon tulan, kag unod nga ginkuha sa akon unod. Tawgon siya nga babayi, kag ginkuha siya sa lalaki. Tungod sini, ang lalaki magbiya sa iya amay kagiloy, kag magapuyo upod sa iya asawa, kag sila nga duwa mangin isa. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagabendisyon sa aton sa tanan nga adlaw sang aton kabuhi. Ang Ginoo nagabendisyon sa aton sa tanan nga adlaw sang aton kabuhi. Bulahan ang mga tawo nga nagatahod sa Ginoo, nga nagakabuhi suno sa iya mga sugo. Ang imo mga kinabudlayan mangintuman sa imo mga kinahanglanon. Mangin malipayon ka kag mangin mainuswagon. Ang Ginoo nagabendisyon sa aton sa tanan nga adlaw sang aton kabuhi. Ang imo asawa mangin kaangay sang mabinungahon nga ubas sa imo balay. Kag ang imo mga anak nga lalaki mangin kaangay sang lingod nga kahoy sang olibo sa palibot sang imo lamesa. Ang Ginoo nagabendisyon sa aton sa tanan nga adlaw sang aton kabuhi. Ang tawo nga nagatuman sa Ginoo pagabendisyonan kaangay sini. Kabay nga ang Ginoo magabendisyon sa imo gikan sa Sion. Kabay nga makita mo ang Jerusalem nga nagauswag sa bugos nga inadlaw sang imo kabuhi. Ang Ginoo nagabendisyon sa aton sa tanan nga adlaw sang aton kabuhi. Kabay nga makakita ka pa sang imo mga kaapuhan ang pagidait yara sa Israel. Ang Ginoo nagabendisyon sa aton sa tanan nga adlaw sang aton kabuhi. Pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Mga utod, nakita naton sa Jesus, kaysa malipot nga tion, ginhimo siya nga kubos-kubos lamang sa mga anghel. Agod niya paagi sa grasya sang Dios, dapat siya mapatay tungod sa tanan nga mga tao. Karon makita naton siya nga nakoronahan sang himaya kag dungog tungod sang kamatayon nga iya ginantos.
Nagakabagay gid man nga ang Dios nga nagtuga kag nagatipig sang tanan nga mga butang maghimpit kay Jesus paagi sa mga pag-antos. Agod madala ang madamo nga mga anak sa pag-ambit sang iya himaya. Kay sa Jesus amo ang nagapangulo sa ila padulong sa iya kaluwasan. Ginpaputli niya ang mga tao sa ila mga sala, kag siya kag ang mga tao naging paputli may isa lamang kaamay. Tungod sini, sa Jesus wala mahuya sa pagtawag sa ila nga mga utod. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihag magtindog ang tanan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Kung nagahigugmaanay kita, ang Dios nagakabuhi sa aton, kag ang iya gugma na himpit sa aton. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo'y yara sa inyo. Magyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. May pila ka mga Pariseo nga nagpalapit kay Jesus sa pagdakop-dakop sa iya. Nagpamangkot sila, sugiri kami. Tugot bala sa aton kasubuan nga ang isa ka tawo magbulag sa iya asawa? Sa Jesus ang sabat paagi sa isa ka pamangkot. Ano bala ang kasubuan na ginhatag ni Moises sa inyo? Nagsabat sila, si Moises nagtugot nga ang bana maghimo sa papelet sa pagbulagay kag ugaling magbiya siya sa iya asawa. Sa Jesus nagsiling sa ila, gisulat ni Moises ining kasubuan para sa inyo, tungod kay matig-agid ang inyong pagipusoon. Pero sa kasaguran sa pagtugas ang Dios ang kalibutan, ginsiling ini, ang Dios naghimo sa ila nga lalaki kag babayi. Kag tungod sini ang lalaki magabiya sa iya amay kag iloy, kag magapuyo upod sa iya asawa, kag sila nga duha mangin isa. Gani nga hindi na sila duha, kundi isa. Gani ni dapat pagbulagon sang tawo ang giniusa sang Dios. Sa pagbalik kanila sa balay, ang magitutunan ng pamangkot liwat kay Jesus sini nga butang. Nagsiling siya sa ila, ang lalaki nga magbulag sa iya asawa kapag pangasawa liwat, nagapangin babayi. Amo man ang babayi nga magbulag sa iya bana, kapag pamana liwat, nagapangin lalaki. May mga tao nga nagdala sa mga bata kay Jesus, agod iya sila matandog, pero ginsaway sa magintutunan ang mga tao nga nagdala sa ila. Sa matalupang dan ini ni Jesus na akig siya ka nagsiling sa iya magintutunan. Pabayin ninyo ang mga kabataan nga magpalapit sa akon, kag hindi ninyo pagpunggi. Kaya ginarian sang Dios iya sa mga kaangay nila. Dumduman ninyo ini, ang bisan sino nga hindi magbaton sa ginarian sang Dios subong sa isa ka bata, hindi gid makasulod sa amo ginarian. Dahil ginkugos ni Jesus ang mga kabataan, iya gintungtong ay makamot sa tagsa-tagsa sa ila, kag iya sila ginbendisyonan.
Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdaya sa imo, Ginoong Hesukristo. Maglingkod ang tanan. Sa aton nga mga online participants sa aton nga misa, ang amon nga pagpangamuyo, kagang inyo pagpangamuyo, no? Ginaupod kita naton. Hinigugma nga mga utod, maayong gabi sa iyong tanan. The feeling ko daw simbang gabi na kita. Kada hindi ka mo gali mamag-o sa simbang gabi kay bilog nga tuig gali simbang gabi ka mo no. Sige na. Kabay pa nga mag-abot aton simbang gabi dugang pagkikita no. Kani ang misa naton pirmi lang simbang gabi kay kun simbang gabi ka ginaldo damo ka simba no. Sige. Kabay pa nga pila kadlaw madugang-dugangan kita no. Pero daw damo-damo ani gawa kay awas na kita sa chapel mo. No? Sige, pakilala. Anay, ako ngalan si Father John Tadifa. Nagbulos kay Father Julius. No? Bal ako ginahidlaw ka mo kay Father Julius. No? Siguro sulusubra pila ka tuig iya misa sa inyo di man. Mga 7 guro ay. No? Kung sobra sa 7. No? Kay wala pa sa magrektor daw siya na di misa sa San Rafael no lawig no ambot kong pila ka tuig aton ugdanay pero sugod-sugo nga adlaw ti ugdanay kita pero kung magbalik si Father Julius bakasyon ti mabulos-bulos kami anay no kay tibalaan nyo man nga by November mabalik pa di siya no kag tapos basi January mabalik naman sa Amerika no. Basi ganit nagapamati siya sa aton no. Tuwabi ko nara sa naga-online no. Kung basi tulong no. Hinigugma nga mga utod ang aton mga balaskon daw na sentro sa pag-asawahay no. Hindi lang magsakit buot sa iban nga daw gahandom pa bang pangamana o kuba pangasawa pero daw wala pa no. Hindi lang magsakit buot ha. No? Kabay pa nga ipangamuyo naton nga ang inuhandom itugot sa mahal nga Diyos. Kaya kung sa basunlog man nakabuhi, no? Kung sino pa ito nga daw wala gana mga asawa o kumamana, nakakita na yun. Pero siya, nga daw grabe gidang iyang handom nga makapangasawa o kung makapamana, ay daw wala gid, no? Pinagtagpo lang. Hindi tinadhana, no? So dapat duwagi, no? Pinagtagpo, itinadhana, no? Bisan pinagtagpo ko na wala sang itinadhana, wala sang may mahimo, no? Pero labay man ako, no? Survey lang, ha? Hindi lang no? Aton lang, hindi lang tamanugid sa iban. Sino sa inyo ang nagpangasawa o nagpamana sa edad nga 15? Awaay. 16. Awaay man. 17. Wala pa. 18. Ano may amat-amat na gabayaw. No? 19. Tayo, 19. 19. No? Doon po siningon sa nagasimba, dili siya pinaka-early. Teenager pa lang saya may itinadhana na sa iya. No? Sige. No? Sige, nigugma nga mga utod, no? Di ang pag-asawahay, kinahanglanon, kay agud to, nga mapadayon ang human race, no? Kaya ba mo sa atong balang panahon subong naging kadalok sa mga mag-asawa. Sa una yung mag-asawa makadabot bata mga pulo. Tuod man di ba? Ang mga 12 sa una na ordinaryo lang na, no? Oo, ang mga pulo na nga pinapanihol-nihulan ng nasa iban, no? Kaya sa tutuod lang, kami pulo, kami ka mag-utod.
bata niyo bikong ikapila ko. Ha? Ikaduha? Sakto gining. Ikaduha sa last. Ikasyam, no? So, binas lang si nanay kay tatay kay ginadamuan na bata, no? Nadabutan pa nila ang bata nga pare. Pero sa mga panahon, ang muna, tag-isa lang, tagduha. Do hindi pa ka kasagod. Isalig pa kay nanay kay tatay, no? Daw sunlog sa kabuhi. Pero sa una to, mga tagpulo man ganito. No nga daw mga idik lang ang nagaligid-ligid sa... Wala pa to uso sa una sa mga katri magtulog ang bata, no? Paghaplak mo sang banig. Ara ni pasunod na, no? Halin sa subang dito sa pulupunta kay ang agot ari sa tupad kay nanay kay tatay, no? Tiis po nga panahon wa ina no? Tag-isa duha na lang, no? Ti inigugma nga mautod ang pag-asawahay kinahanglan siling naton kay agod nga mapadayon ang katawhan, ang humanity, no? Tibot silingon, importante ang institusyon sang pag-asawahay, no? Ang pag-asawahay, no? Nga nagadala sa tawag naton bag-o nga kabuhi. Diin una natabo ang una ginya kasal. Sa kana, antes pa ang una nga kasal natabo dito sa paraiso. Hindi bala? Sa nang una nga balasahon, gintugas ang Dios ang babayi, no? Din gani ginkuha sa gusok sang lalaki. Tigapati man kamo sina. Nga ginkuha kamo, nga ang babayi kuno ginkuha halin sa gusok sang lalaki, no? Pero may isa ka pari nag-istorya nga daw hindi gid kuno amuna, no? Lain kuno ang istorya. Istorya man lang ni istorya ko lang sa inyo, ha? No? Siling niya sa tutuod lang ang intensyon tani sang Dios sa gusok kid man. Gali kay ginoperahan kuno sang Dios ang tawo, ang lalaki, bra ginoperahan niya. Sang ginoperahan niya ang lalaki, daw ginkapoy gamay ang mahal nga Dios. Pagkwaya sang gusok, sang tulan, gintungtong niya sa kilid niya. Pag pamisok, pag pamisok niya, muklata sa mataya, wala na. No? Di nagkadto. Ha? Gintaban ka ayam. Musaktugi ka mo sa sagad sa inyo. Gintaban ko sa ayam ang gusok. Ang naglagsanay ang Diyos ang ayam. Sa uli nagsuyot, nagsuhot ang ayam sa buho. Ginbutong sang mahal nga Diyos. Wala madala. Nabugto ang iyang ikog. Sila isang Diyos amo nang nibuhaton ko nga babayi. Na, kaya mo na ako ng tsuring, ako ng babayi ko na maglakat, doon nag-iwol-iwol. Kaya hindi ka mo sa gusok kinkuha, sa ikog sa ayam. Istorya man lang na. No? Pinigog mga mautod, sa gusok kinkuha. No? Ang gusok, nagaprotect. No? Ang gusok malapit sa tagipusoon. Subot silingon, luyag sang Diyos nga ang lalaki, amo ang nagaproteher sa babayi. Nagaproteher sa panimalay, amo na ang tuluhiya niya, no? Ang iya nga meaning, no? Kag malapit sa tagipusoon, amo inagani nga, hindi ko ayon ang parang daw, nakitaon gawaan, no? Amo na gani nga sa kasal bala, no? Ginabutangan sang belo ang mag-asawa, di ba? No? Akaagi ko nga nagkasal ko. Doon nahamot ko kay wala ma-practice bala ang nagabutang sang belo, no? Pag sampot sang duha ka nagadala,
gintabol niya sa ulo man ka lalaki kag babayi. Nga daw nga panghabol. Siling ko karon pa na iya sa gabi. Daw habulan niya ang kalasalon. Ang gusto nga pagplastar, hindi bala nga nagatabon sa babayi, sa iya nawong, kag sa abaga sa lalaki. No? Anong po silingon? Ang lalaki ang nagaabaga. No? Ang nagaabaga, nagadala, kag ginaprotihira niya ang babayi. No? Tiyan mo to, no? Siling ko isa'y luha. No? Habulan niya temprano pa ang kalasalon. No? Wala pa mag-kiss the bride, no? Habol doon. No? Di mga utod na muna. Pero galing sa ato nga panahon, subong, daw baliskad no magkasal gani ang belo sa abagas ang lalaki. Tapos natabon sa babayi. Pero kung magpangabuhi na, daw naga-us-us ka nagasaka. Nga belo, daw ara niya sa abagas ang babayi. Ang lalaki na ang ginabiluhan. No? Istorya man lang no? Kung may nag-follow da nga taga-uma, pasensya gid. Sa context ba sa uma, balaan mo dugay ko gawa sa uma mo, no? Sa kabukiran daw, may 6 years ako nga naging parish priest sa isa ka barangay parish no? sa bukid sa dito na yun sa Lambunaw, no? Tapos may 2 ka tuig kagtunga sa bukid sang Miagaw, no? Ay nami ito yung pangabuhi sa mga iban nga mga laki sa mga bana sa bukid. Kaya nga aman, paabot lang sila sa ilang panawag sila, kung abroad lang imo nga asawa bala. Allotment na sakay-sakay sa motor lang si Iyoy. No? Sakay-sakay sa motor tapos ti pahulat sa nga allotment. No? Ti daw pras lang ang asawa ang nag-aabaga sang panimalay. No? Pero ang tutuutan nga, ang lalaki nagatinguha, agud suporturan niya ang panimalay. Amoy ni kun nga ang pamangkot sa ebanghelyo, tugot bala nga ang lalaki magbulag sa asawa o kung hindi. No? Anong hambal ni Jesus? Ti anong hambal ni Moises? How? Siling nila, ti hambal ni Moises, masulat lang sang papel nga nagasiling nga mabulag na ko sa imo. Tapos na. Siling ni Jesus, niya sakto na, kay nga aman, resulta na sa katigas ang inyong nga tagipusoon. Nga ano ang nagkakalatabo? Ay, sang wala pa si Moises magsiling nga magsulat ka mo sa papel sang intention nga magbulag, ang ginahimo sa iba na mo nga sobra pa sila sa mga inkanto nga gulpi lamang indulaan. No? Pagali niya sa ilabalay, gatunga nga pato asawa nga mabalik pa siya. Pila na kabulan, pila na katuig, wala nagbalik. Igo mabalaan dito na sa iban nga balay. No? Supot siningon wala kita nagapabalo. O siling niya, ang hambali Moises, para nga hindi man ma-torture ang mga asawa niyo, hindi mo nang himuon, kung mabulag ka, hambal kasing klaro. No? Pero hambali Jesus, hindi kinatani amuna. No? Galing ginhimol na ni Moises, agot to nga magtahaw-tahaw gamay, ang ginabatyag sa mga asawa. Okay, tituod no? Kung ikaw imo asawa nga paghalin sa bana mo, abi mo may bana ka pa, gali mo. Wala na. No? Dito na to gali, wala na sa galigana nga magpuli, wala din sa nagsiling mabalik pa siya. No? Iigog mga mautod, ginbalik sa ni Jesus sa original nga tinutuyo. Ang itawag naton ang indissolubility sa pag-asawahay nga tubtob sa kamatayon. No? Ang naghambal nila, ang isog lang ang nagapangasawa ka kamana. Kaya nga aman, hindi ka na makagwa nga buhi. Kung tuudon mo ang pag-asawa, hindi ka makagwa nga buhi. Kaya hindi bala makadissolve o kung makalibre sa partner, amo ang kamatayon. No? Hindi bala, no? No? Tiyan mo na gani nga
may nag-presentar sa iya problema ni Father, di paano ko ni Father magpakasal kay kasal ako sa una. Tapos, ting ako nga pamanon, Father, ano niya, hilway niya. No? Pero nakasal ako, ano na Father man, iguti wala man sa langas-langas, pero pauna-una lang kamo sang bana mo patay eh. Kaya kung mapatay ka, hilway naman siya makapangasawa. Kung siya mapatay, hilway ka naman nga makapamana. No? Tinigugma nga mga utod, no? Ti amo na, no? Buti lingon, hindi natin paglangulanguhon. Kahit ang pag-asawahay is forever. Daw baligya, bala sa una, no may tag. Kung magkakadto ka sa una sa mga tindahan, wala na sumong uso, pero may tag na butang no return, no exchange. Nga once na mabakal mo na, hindi mo na pwede mabalik. Hindi mo na pwede maislan. No? No? Di ang pagpangasawahayan mo na. No? Alang-alang mo na ibalik to kay nanay, ha? Alang-alang mo na ibalik kay tatay, ha? No? Higugma nga mautod, amo na gali nga dapat hamtong ang nagahakos sini. No? May kabubuton nga maghakos tub-tub sa kamatayon. No? Kaya subong do ka uso na lang nga kung takaan na dayon ka bulagay. No? Matyaga niya bala daw cellphone. Takaan gani isang cellphone ko, ilis ko bala bago. Tapos yun daw, ano na niya, daw pigado na ni ako nga cellphone na ma-upgrade ko bala. No? Kung isa daw muna nga ako nga pagtratar sa tao, no? Daw isa na lang kapag ka butang. No? Kaya muna nga sang chimpo ni Jesus, last na ni, may duha ka eskwelahan sa mga Pariseo na hanungod sa layi, ang itawag nila Hilel kag Siyamay. Ining duha, may lain-laing nga interpretasyon na hanungod sa pagbulagay. Ang isa iya tamaan ka stricto. Ang isa iya tamaan ka lax. No? Ang Siyamay, siling niya, kung ang imo nga asawa, hindi ka balo magluto, bulagin na. Gamay-gamay lang, bulagan na yun. No? Ang Hilelya, hindi. No? Dapat amo ini ang iyang qualification. No? Tinigog mga mautod, kung halimbawa, kung hindi ka balo magluto, ang imo nga asawa, bulagan mo ka, masiling ka, hindi ka kabalo magluto. Ano yung pinangasawa? Cook? Cook, dili na pangita mo yan, hindi asawa. Kung ang imong asawa, hindi ka balo magpang laba, bulagan mo ka, hindi ka kabalo magpang laba, ay wala kaya gali na pangita sa asawa, ay ala bandira. Tita mo na sa bungsang washing machine, dito ka na lang. Hinigog mga mautod, ang pag-asawahay is partnership. No? Amo na ganing nga ginagutahan, bala, conjugum. No? Kun, meaning with, jugum, meaning gota. Amo na blang ginatawag conjugal property. Ang simbolo bla sa kordon na bla, nga ginahigot, no? Ginahigot, no? Kay ginagutahan, nagudado para sa duwa ka sapat, nga dungan sila lakat, no? Nga hindi magpaguyod, no? Hindi magpaguyod, hindi magpaganoy ang isa, kundi nga nagabuligay, agud nga mangin, mamag-an. Yung mga utod kabay pa nga, sa sining ato pagpamalandong, ma-appreciate ninyo bilang mga bana kag-asawa ang inyong bukasyon. No? Nga ang Diyos, nagtugyan sila sa inyo, agud na inyo tatapon ang inyo tagsa-tagsa ka mga panimalay. Nagpaara sa aton nga mga pamatanon, sa ato kabataan, nga nagahanduman nga magpangasawa o magpamana, kabay nga ang inyo nga paghakos sini, may husto nga paglantaw sa tinutuyo sang pag-asawahay. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, ya anak, kabugto nga atong Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Impun agi Santa Maria Birhen,
Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansa sa krus na patay kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Diyos nga amay, nakaragahom sa tanan. Gikan dito makari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala si katapusan. Amen. Mga utod sa iwag sang pulong sang Dios, ipangamuyo naton nga ang paghigugmaanay kapag unungay sang mga anak sang Dios manginhimpit o mapag-on. Ang aton sabat, palig-una kami Ginoo. Paliguna kami, Ginoo. Para sa mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno. Kabay pa nga magtinguha sila sa pagpaligon sang pag-asawahay kag sang pamilya nga amo ang pundasyon sang mapag-on nga katilingban. Mangamuyo kita. Paliguna kami, Ginoo. Para sa mga mag-asawa, kabay pa nga magpaghigugma nga ila ginsumpaan sa altar sang Ginoo kag sa atubangan sang katilingban nga Kristiyano magpag-on kag maghatag sa ila sang grasya sa kasadya ukon kasakit sa kahamungayaan ukon kaimulon. Mangamuyo kita. Paliguna kami, Ginoo. Para sa mga nabudlayan kag ginatilawan sa ila pag-asawahay, kabay pa nga ayuhon sila ni Kristo kag buligan sila sa mga tawo nga nagaulikid sa ila. Mangamuyo kita. Paliguna kami Ginoo. Kabay pa nga pamatian namon ang gintudlo sang simbahan tuhoy sa pagkasagrado sang sakramento sang kasal kag sang kabuhi sang tawo gikan pa sa tiyan sang iloy tubtob nga makabalik ini sa Ginoo. Kag kabay pa nga hindi kami magpadala sa pagsulay sang konsumerismo, individualismo kag kabuhi nga nagasikway sa krus. Mangamuyo kita. Paliguna kami, Ginoo. Kabay pa nga ang ginakasal subong kag ang mga nagasaulog sang anibersaryo sang ila kasal magkalipay sa Ginoo upod sa ila mga himata kag mga abyan. Mangamuyo kita. Paliguna kami, Ginoo. Mahigugmaon nga amay, paliguna ang paghigugma nga nagahiusa sa amon. Kari ka sa amon mga puluyan, paghimua kami nga masinulundon mo nga mga anak. Pinapangayo namin na sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang aton kabuhi sa Diyos man nagugma, ang aton
Walay magtindog ang tanan. Magpangamuyo ka mo mga utod, agon ang akon kang inong sakripisyo. Mahamutan untas ang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Batunta sa Ginoo sa repisyo sa imong mga kamot. Sa karayuan kay may sa ngalan, sa tunman kapuslanan kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga mo namay, bato na ining mahal nga sakripisyo, nga buot mo nga ihalad naman sa imo, kag pagis ning Eucharistia, nga tanda sa akong pag-alagad, pasanto sa kami nga imo gintubos, ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Tapos ka kangay Takos kag angay gid, igo kag puslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Imo gintugan tanan nga mga butang, ang takna kag ang panahon nagatuman sa imo kasuguan. Kaang tao nga imo ginhimo sa imo larawan, imo ginpagahom sa bug-os sa kalibutan. Imo ginpadumana sa iyang tanan nga mga tinuga, agud na magdayaw siya sa imo adlaw-adlaw tungod sa makatingalahan sa imo gahom kag kaalam. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Gani ang langit ang buta, ang mga angheles ka mga arkangheles, nagadayaw sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos sa mga iyasito. Puno ang langit kaganduta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Nagakari sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Santos ikaw nga puro Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang iyong Espiritu sa pagpasantos ini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iyagin baton sing kinabubuton. Iyagin kuha kag pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya naging panagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan, kag magkaon sini. Kaini among akong lawas, nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ng panihapon, niya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintoton ang nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kay mo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan ni kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, nakarito, o Ginoong Gani o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sa kabuhi, kag ining kalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay, kapag banhaw sa imo anak, nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig ng mga takus, sa pagatubang kapagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. Kung ginudumdumahin mo simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan, himpita siya sa pagigugma pod sa amon sa tupapa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sa nga magkatiningban nga nagtaliwan nga may paglaom pumabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong may himayaon nga nawong. Kaluwi man kami, nga yadali karon nagatambong, at umaambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Ilosang Diyos, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos sa nagpahamuot sa imo, magagi sa imo anak, nga sa Yesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, amay nga makagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kaghimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sa pagsalig, suno sa tudlo sa aton. ay namon ngayarakan Sa mga langit, pagdayawon ang iyong ayan, umabot sa amon ang iyong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa butan. Sang salangit, matagan mo kami sing kanunan sa matagtag sa mga sala siling nga ginapatawag namin. Pili mo kami ipadato sa mga Ginoo, luwason
Pagaluson mo kami o Ginoo sa tanan ng kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Imo ang ginharian, ang dahugan ng himaya, sa mga tuwing, sa mga O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait ginahatag ko sa inyo. Ini pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa iyong simbahan. Nagsuno sa iyong maging siling, hatagi siya sa iyong pagidait at paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, nilagihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si May Kalipay, maghatagay kamo sa pagidait. Peace be with you. Mga asawa, kung ba na kung ari din yung asawa, abikis man ka mga duha. No? Mga utod, diyari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang mga ginadapit sa bangkete sa kordero. Inuudin ako takos na magsalita sa akong pulian, napangimit lang lamang sa kapulong kamag-aayong akong kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun hindi
higayon, magkari ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot niya sa imo mamulan, manuluwas sang akon kalan. Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kito. O Diyos nga makagahom, pabasuga kami paagi sining pagkalawat, agon mangin isa kami upod kay Kristo, nga mo nabaton sa idalom sa mga bayon sa kinapay kag bino. Ginapangayon namin ni sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Okay, maglingkod sa mga dali para sa mga pahibalo. Sa gihapon, ang aton niya daily prayers sang Holy Rosary, ina nagapadayon, diri sa aton niya Barangay Chapel, alas 6 ang takna sa hapon, kag subong man sa tagsa ka panimalay nga naga-host sa aton niya Holy Rosary. So nagsugod kita sa October 1 sa kay Ma'am Chris Hamon and family. October 2, Mrs. Philly Isandarte and family. October 3, Mrs. Cecilia Bonitillo and family. Kagagapon, October 4, diri kita rin sa chapel, bangod niya malalaing ng chimpo. Subong, diri man dyan po sa chapel kaina. Buwas nga adlaw, Domingo, sa panimalay ng day Mrs. Delia Mendote and family. October 7, Mrs. Salvi Hamili and family. October 8, Mrs. Erilyn Cuno and family. October 9, Mrs. Maria Fita Mrs. and family. October 10, Mrs. Maribel Kapauan and family. October 11, Mrs. Nilida Mrs. and family. Kag sa October 12, diri balik kita sa aton niya Barangay Chapel. So masunod niya mga schedule, so luwagan mo naton sa masunod naton niya misa sa October 12 diri sa aton niya chapel. So gani sa naton niya Kristyanong tumulo sa aton niya barangay, magupod kita sa pagpangamuyo sang Holy Rosary. Pangod ang bulan sa Oktubre aton ginasaulog ang Holy Rosary Month. Kag sa katapusan sining aton niya bulan sa October 31, magapatigayon kita sa aton niya
Living Rosary. So ganun sa mga kabataan, yung mag-join sa itong Living Rosary, subong pa lang, palista na kamo sa aton niya Youth Ministry. Madam, salamat. Kaya salwat, aton gina-welcome, kaya ginapasalamatan ang bagong rector sa St. Vincent Seminary, si Reverend Father John Tadifa. Thank you so much. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Naman sa imo. Kapindisyonan kamo sa Diyos nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait na haladang santos nga misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa liwat. May gabi man, Father.